No comment ang sangguniang bayan sa estansya angot sa ginpasaka nga kaso ni estansya Iloilo Mayor Marilyn Chic Mosqueda nga kaso administratibo kag kriminal sa ombudsman. Suno kay estansya Vice Mayor Mark Joseph Cordero indi ana ini mag-issue sang statement angot sa kaso. Dugang paniya wala pa natumod kung sino ang abogado nga magakapot sang ilang nga kaso. Madumduman nga personal nga ginkadtuan sang K5 News Team ang banos sang estansya agud nga kuhaon ang reaksyon kag side sa mga miyembro sang sangguniang bayan angot sa ginpasaka nga kaso batok sa ila. Nagapabilin nga tikom ang bibig sang Sangguniang Bayan members angot sa ginpasaka nga kaso ni Mayor Chic Mosqueda. Ini si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, Kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Nnga D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Nnga D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Nnga Vitamin D3 with Coccus nocifera.